Sa Banwas sang Kawayan, probinsya sang Negros Occidental. Isa ka foreign national, yung isa ka misyonaryo sa Negros Occidental, ang naaksidente sa ginamaneho ng motorsiklo. Sa sining nga litrato, makita ang kahimtangan sang foreigner nga si Darren Lee, 36 anyos, matapos nagbunggong motorsiklo sa isa ka tricycle sa Sitio Ilis, Barangay Inayawan, Kawayan, Negros Occidental. Tuyo kuntani sini nga mag-overtake sa tricycle pero may pick-up nga nagdungan sa pag-overtake. Tungod na dulaan sang kontrol ang misyonaryo na alang-alang ini kag nagtabok sa pihak na lane. Ang driver sa tricycle nakaagom sa minor nga pila sa lawas, samtang sili naman ang gileyon nga ginoperahan sa tuhod kag paa. Hindi man mahulag ang iya tuo nga kamot. Samtang ipadalom ini sa isa ka CT scan, ang dumuluong agud masiguro nga hilway ini sa hemorrhage resulta sa amo aksidente. Isa ka missionary sa Negros Occidental City, mayara man inibalay sa Sipalay City kag kaupod sini ang iya amay.